Mayor Jerry Treñas nagpasalig nga mga padayon ng iya pagserbisyo sa iya kaduwa nga termino. Dedikasyon sa mga empleyado, iya man ginipasalamatan. Dako ang pagpasalamat ni Mayor Jerry Treñas sa ikaduha nga termino nga ginhatag sa mga pumuluyo sa iya matapos nga nagpangibabaw sa eleksyon. Suno sa alkalde, magapadayon ng iya pagserbisyo kag madamo pa sang dapat obrahon ilabi na sa proyekto sa mga plaza, merkado, lakip na ang eye care kag ang dialysis centers. Nalipay gid ako nga even with the election fever daw kadamo sa aton na umrahan, kag kadamo pa sa aton dapat obrahon. Hamo na nga nagapasalamat ako, kinatagan pa kita isa ka term upod kay vice, upod ka aton congresswoman sa mga konsyales, kag nalipay ako sa aton Uswag Ilonggo Party List, may isa na kita, base may isa pagid kita ka representative nga mabulig sa aton. Bangod sa kadalagan sang Team Uswag, gipasiguro ni Mayor Treñas nga magapadayon ng mga proyekto nga naghatag sang benepisyo sa pumuluyo, ilabi na sa ikayong lawas kag edukasyon. Ginpasalamatan man sang alkalde ang mga ordinaryong empleyado sang Iloilo City Hall bangod sang ila dedikasyon sa paghatag sang serbisyo sa mga Ilonggo. Sila ang dapat palakpakan naton subong nga aga. Kay bangod sa ila, bangod sa inyo, naga-develop kag naga-improve ang aton syudad. Bangod sa inyo, mas maayo nga serbisyo ang ginahatag ta sa syudad. So sa tanan sa inyo, kamo ang dapat pasalamatan sang pumuluyo sa diri sa syudad sang Iloilo. Kamo ang model kay ang syudad ta ginalantaw na sang tanan subong nga isa sa pinakamaayo nga syudad all over the Philippines. Nahibaluan, masunod na sa 3 ka dekada sa public service si Mayor Treñas, umpisa sang siya ang nangin city councilor sa 1986, mayor sang 2001, congressman sang 2010, kag balik sa pagka-mayor sang 2019. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Mga volunteer sa tion sang eleksyon kag mga pribado nga institusyon nga nagbukas para sa COVID-19 vaccination, ginpasalamatan sang Iloilo City Government. Ginhatagan sang Iloilo City Government sang Certificate of Appreciation ang managkalain-lain nga volunteer groups bangod sang ila pagbulig sa pagbantay sa tion sang eleksyon. Personal nga ginhatag ni Mayor Jerry Treñas ang pagpasalamat sa Urban Search and Rescue Group, EMR Raptor, Advent Rescue, Iloilo Volunteer Emergency Response Team, Tiger Shark Rescue, Phoenix Emergency Response Team, Mountain Tiger, Matchag Special Task Group, ICAG kag Squad Fire. Nakabaton man sang Certificate of Appreciation ang mga government agencies kag departments, kaangay sang GSO, ICER, BFAR, ICPO, Senro, PSTMO kag CDRRMO. Ang importante, serbisyo. Ari kita diri tanan bangod gusto ta magserbisyo. Nagapaslamat gid ko sa aton nga mga pinalangga nga mga empleyado kag opisyales ng syudad. Sa piyak nga bahin, naghatag naman sang plaque of appreciation ang Iloilo City Government sa mga institusyon nga nagbulig sa vaccination rollout para sa COVID-19. Ini nga mga pasilidad ang nagbukas gid para mahatagan sang ligwa ang vaccination program. Lakip sa ginpasalamatan amo ang John B. Lacson Foundation Maritime University, Iloilo Science and Technology University, kag Miraculous Medal Parish. Ginpasalamatan man ni Mayor Jerry Treñas ang tanan nga mga volunteers, ilabi na mga medical workers nga nagbulig sa pagbakuna sa mga Ilonggo kontra sa COVID-19. Ang madasing nga rollout ang isa sa mga rason sang liwat nga pagbukas sang ekonomiya sang syudad sang Iloilo kag pagbalik sang negosyo o kontrabaho. Michael Angelo Srate para sa Level Up Patrol.